Bala nga bata nga kung nakaobra na, di nakadumdum sa iya ginikanan 'no. May ara gid na iya nga mga bata nga ginpatapos, tapos ginpabay-an niya na ang iya ginikanan or halimbawa maayo na iya kabuhi pabay-an niya iya nga ginikanan 'no. Shout out gali sa bata nga hindi manami ang ugali 'no. Hindi kadumdum biskan gamay lang ba nga nga patilawon niya man iya nga ginikanan 'no. Shout out sa bata nga amo na. Perti ka lain nga ugali ina. Kay isang bata ikaw sang gimbun-ag ikaw sang imong ginikanan wala ka ginpabay-an, kay kung ginpabay-an ka di napatay ka 'di ba? Shout out sa bata nga subong sina. So hindi na manami nga batasan nga kung ikaw nagmaayo ang imong pangabuhi or may obra ka na hindi ka nakadumdum biskan gamay lang sa imo nga ginikanan dapat dumdumon mo ina imong ginikanan 'no. Hindi nga gingakigan ka kay imong ginikanan, nag-away kamo kay imong ginikanan, ginkontra mo na hanggang forever ba. Tapos hanggang napatay na imong ginikanan hibi-hibi ikaw nga daw sa tanga ka 'no, 'di ba? Shout out sa bata nga subong sina tapos mambal ka nga pasensya ka na amo na ginpasensya na ikaw or ginpasensya mo na siya, ay napatay na imong ginikanan amo ka na maghambal subong sina hindi ka mag-amo sina. Kay nga man sa ulihi nga adlaw mapatay ka rin, tanda mo na mapatay ka rin sa kalibutan nga nagakontra sa imong ginikanan hindi ka magsubong sina. Kay nga man sa ulihi nga adlaw hindi naton mapaktan basi mauna ka pa sa imong ginikanan mapatay 'di ba? Hindi ka magsubong sina biskan gamay lang kung may trabaho ka man or gamay nga may ara-ara, dumdumon mo man imong ginikanan uy. Kay kung hindi hanungod sa ila wala ka nabuhi sa kalibutan 'di ba? Wala hindi hanungod sa ila nga sang gamay ka ginpabay-an ka nila mabuhi kayhan kung ginpabay-an ka nila, padidi ka o kung ginhatagan ka sang pagkaon mabuhi kayhan. Sus hindi ka magsubong sina ha, tandaan mo na buhi pa imong ginikanan, hatagan mo kung may ara ka, hatagan mo biskan may pangabuhi ka nga maayo-ayo hatagan mo imong ginikanan wag mo pabay-an ha.